Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Sa Bacolod, mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Happy Panyaga sa may mga palanyagahon pero sa waay pa, paghimos na. Udto na dugay-dugay, tig irigma na, tig palanyaga pa, kunang amigo ko pa. Sige, inop na lang kita mga kaksyon ha. Tubtob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sa mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang iban pang mga lokalid national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. 34 días na lang nabilin before pa man mag Christmas Day, kag may 41 días ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Sa gihapon sa mga kaaksyon tang yara lang sagwa, hindi tagid pagkalipatan, always gid kita. Galing iti daw nanda, nagid man na matamat, nagid man nga nanda na. Pero mayara pagid sa gihapon nga mga gid ka mga salawayon. Wala sang face mask, wala facial. Ay, pwerte. Sige basta importante gina-remind lang kamo sang inyo sining palatuntunan nga yara kamo sa inyo gwa sang kuluyan. Kung din man kamo nga bahin, dapat always gid nga naka face mask kag face shield kag ilabi kag labaw sa tanan social distancing. Tatlo man lang ning ginapalimton kag
Pahibalo kag ginapanumdum gid sa mga kaaksyon ta, ilabi na sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental para likaw sa kay COVID-19. Ayos, kamusta nga itong sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Sa mga kapurukan kag kabarangayan, ang iban sini nagahimos na gidman sang panyaga, ang iban sini wala pa. Sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginandang iban siniti nagpadulong na sa mga beach houses sa Gwa sa ngaton sining nga syudad, kay ang syudad ya sa gihapon still nagapabilin sa GCQ status. Kag ang probinsya yan naka-MGCQ. That is why nga may pilaman ka mga lugar diri sa probinsya. Kabisan paano, nagbalik na ang pag-sinalayo sang halos kalabanan. Pero hindi kita magsalig ha. Sa mga kaaksyon ta nga nagpamati outside sang probinsya sa oriental side, kamusta naman kamudra yan mga kaaksyon namon sa kanginan. Kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga odto. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. 8 ka mga Negrense centenarians nagbaton sang 100,000 kada isa halin sa gobyerno provinsyal. Una sa Kag mga empleyado sa Kapitolyo nagbaton man sang 14-month pay kag PEI bonus. Amuning mayong balita din. Sa may mga bonuses pa, sa waay ro ayo-ayo lang Kay ti ginasigahom tang basta bonus, hunos kunos ling sang iban mo. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. By the way, ang syudad magapadala man sang bulig ha sa mga lubos nga mga kaaksyon tang dinalasa sang bagyo Role kag Ulysses. Magapadala man ang syudad mga kaaksyon ha? Kag kontrata kag sweldo sang 135 ka mga contractual nga mga manunudlo sang Bacolod City College ginalauman ni Councilor Inesito Novero nga maaktuhan sa masunod nga simana. Pag kuan na nga nay pag rotangla kag mag lungo-lungo kay dason pa simana. Posible maaktuhan ang sweldo kag kontrata sang 135 ka mga contractual nga mga manunudlo. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, 2 ka street level target sang Police Station 6 naggamit sang 2 ka pension house sa ila pagbaligya sang droga. Grabe gid yan, no? Wala gid ya. Ay, ambot lang, no? Dapat sa mga kapulisan ta, sige-sigihon taman ang kampanya. Batok sining mga dorogista diri sa syudad sang Bacolod. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, 2 ka mga ginaligar katapos ang NPA arestado sang otoridad sa syudad sang Himamaylan. Kag balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Ondok Secretary General
may pangabay antes ang surveillance testing para sa mga drivers. Pibakda presidento nagpalayag ng tricycle drivers. Mga tricycle drivers nagpadala sang sulat sa opisina ni Councilor Dindo Ramos. Ato na hibaloon karon dugay-dugay mga kaaksyon upod kay aksyon Eden Abuso. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Subo-subo maniho kay ining pamilya sang maestro kag nurse nga lunsay nagkalamatay kahapon sang hapon sa aksidente dira sa area sang barangay Kaduan, syudad sang Cadiz. Iluyag makigistorya sa tag-iya sang tracking ng pamilya sang duwa nga nakadalasa sa mga biktima. Samtang balita naman sa syudad sang Bago, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, sunod-sunod nga operasyon sang kapulisan sang syudad sang Bago, angot sa ginadumilian blang nga droga, 26 anyos naman nga lalaki nadakpan matapos nagtransaksyon sa pagbaligya sang droga. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, siya na ang News and 30, mauti anay si Aksyon Dorel Cabato. Senadora Grace Poe ginpa siguro sa DepEd ang kalidad sang learning modules. Pagbawi sang deployment ban sa mga health workers, ginapilar ni Senator Bongo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Kag ilabi na diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, kag bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay sa pagpangalagad sang aksyon na BBB. Sa mga kaaksyon tayo, padalang inyo sining mga mensahe pagi sa aton sining Facebook Live sa aksyon no Radyo Bacolod. Kaya tagan tanig talupangod karon dugay-dugay mahinang kalaban ho. Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon. Ibutang lang dira kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? Ang inyo sining mga mensahe pagi sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kag sa aton sining website sa www.aksonradyobacolod.com.ph. Kag sa aton sining mga YouTubers dira sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige, daligid lang ha, kaya rin ang resulta sang first draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Sabado, November 21, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw 38 kag 7, liwat 38 and 7. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige daligid lang ha kay manamyaw tanay sa unang batch ang aton sining ginpadala nga mga mensahe, mga kaaksyon sa sining adlaw, no? Daligid lang, no? Tirahon tani kay Asivita Jocelyn Asivita Ulak may lang pagpamatin, no? Jocelyn Asivita Ulak and Georgie Diaz may lang pagpamati. Georgie Diaz, ginatamyaw ko lang da si Inday Grace ga pamati gid sa imo dira sa Canlaon View halin kay partner niya
Aba, puwerte Georgie Diaz. Jomari Radok, salamat gid. May lang nga pagpamati dra sa Banwasang La Castellana. John Marie Radok. And Dino Alec, may lang nga pagpamati dino dra sa Hinigaran. Kay John G. Abaw, may lang nga pagpamati. Action Rex, paano kung makaintra sa inyo papremyo biskan bugas na lang gid. Okay. Daway naman ta promo. Sa pila ka adlaw siguro Sir Jundi. Charlene Antonio, may lang nga pamati sila tamyaw yalang si Papa Morito, Marilyn Jmar, Pamilya Antonio, Malalay, no? Salamat sir. Halin sa kay Charlene Antonio. And Tito Ansni, wala gatubod ang tubig sa barangay Handumanan nami nga panugod nga serbisyo sang Prime Water. Ayo. Sige, wala gatubod ko nung tubig sa Handumanan, Prime Water din na kamo, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, gamonitor dra sa Celine Homes. Thank you so much, good Madam Virginia San Antonio Olpenda. And Vanessa Mayo, may lang nga pagpamati from Mid-City, Minnesota. Ayos, thank you so much, good Vanessa. Kay Merls Labrador, sige balita, banat bulig. Ayos, thank you so much, good Merls Labrador. Kay Julian Danoy Hilito, shoot out lang Bicon sa nosweldo ka contact tracing gutom na Action Rex. Ay gali ka, check ta niya. Check ta ni be, contact tracing, wala masulduhan sa dining yani ka syudad, sir. Liog tabi, kompletong detalye para mapacheck ta, no? Josa Baligwat, may lang nga pagpamati dra sa Carmona, Cavite. Hello to Baligwat family from Joe Baligwat sang Cavite. Ayos. Gian Resisio, may lang nga pagpamati Gian. Kay Labayan Eduardo Jr., may lang nga pagpamati. Kamusta ko sa apo ko, baby El Saharo Iloilo, kag tatay Miguel and Mami Lorne. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid, Sir Eduardo Labayan Jr. Okay. Sa dini. LM Mohar, may lang nga pagpamati LM. Kay Frank Smallboy Navisaga, dara sa Bago City. Thank you so much, pare Frank, no? Kay Elmer Bailon Baron, may lang nga pagpamati. Happy birthday lang kay Tatay Bunjing Baron, nga nagasaulog sa iya sining kadlawan. Kay Jocelyn Kalamaan, may lang nga pagpamati. And Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang nga pagpamati present. Gaginatamyaw yalang si T.I. Juna Lanzar, pareho kami nagamonitor sa Aksyon Radyo Bacolod. Ay, birthday. Thank you, Gid Chris Kerry Paul Javier Tanatan. And Valencia Kinet, may lang nga pagpamati, idol. Kanamit sang sudan ko balita mo, Idol Rex. Ay, pwede si Valencia Kenneth. Salamat, Gid Kenneth. And Alex Montesa, bakula na ang mainit nga balita itimo kung daw init hindi lang pag-iluwad. Buyong gid ni si Alex Montesa. Ayos. Okay, kay Jem Asdilio Banaag, may lang nga pagpamati dra sa Kabangkalan, no? Jem Asdilio Banaag. Rosalina Arellano Espadero, may lang nga pagpamati, no? Salamat, Gid. Ayos, mayari pa kay Charis Bain. Charis Bain kon Charis Bin. Morning, sir. Morning, Charis. And Myrna David, may lang nga pagpamati. Good noon, Action Rex Kantong. Salamat sa imo program, Aksyon Balita. Nakuha ko na 500 ka sa Palawan Express. Okay. Sige, thank you so much, Gid. Kay Porns Madronial Rodriguez. And sa iban pa naton nga mga ka-aksyon. Karon naman dugay-dugay ang iba na mahina ang kalaban. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama ko ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:37 na nga tunoras, 11:37 na mga kaaksyon. Karon dugay-dugay may winner kita sa SAP sa ERB, no? Karon lang dugay-dugay mahinang kalaban mga kaaksyon, no? Sa imo sini nga pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify ug galion tang pagtuman. Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa palayag ni Senator Grace Poole ginapasiguro sa DepEd ang kalidad sang learning modules, no? And pagbawi sang deployment ban sa mga health workers ginapilar ni Senator Bongo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa Bugos nga Bacolod, Negros Occidental, Region 6, kag Bugos nga Pungsod, Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod nanawagan sa karon si Senator Grace Poe o po sa Department of Education nga sigurohon kag maid-id nga sisaon ang kalidad sa mga ginapanagtag nga learning modules sa mga estudyante. Suno kay po nga dapat sensitibo ang mga teaching personnel kag nagasunod sa protocol agud masiguro nga mataas nga kalidad sa edukasyon ang makuha man sa mga estudyante. Kag dugang pa ni po ang pagpakahuya sa isa ka showbiz personality sa isa ka learning module sa Occidental Mindoro, ang pamatuod lang nga kulang ang ginahimo nga quality control sa learning module sa nga DepEd. Madumduman, Action Rex nga nag-viral ang module nga ginhimo sa isa ka manunodlo didto sa Occidental Mindoro matapos nga gingamit ang ngalan sa artista nga si Angel Locsin sa pamangkot may kang tanan sa obesity o kon ining tuman nga katambok. Samtang sa iban pagyud nga balita national, nag-apelar si Senator Christopher Bongo sa nga calibrated lifting sa ginapatuman nga deployment ban sa nga POEA sa medical and allied health professionals. Rason sa nga senador, dako nga ibulig ini sa mga nurses nga wala sang trabaho sa diin kalabanan sa ila ang mayara sa aprobadong employment contracts apang hindi makabiya o kung makabiya diri sa pungsod bangod hindi ma-release ang ila visa tugas sa nga pandemya. Suno kay go mahimo naman nga mag-set sang limitasyon sa kadamuon sa mga nurses kag medical workers nga mahimo makatrabaho sa iban nga
pungsod agud man masiguro nga nagakaigo pa ang kadamuon sa mga medical and health workers diri sa pungsod Pilipinas. Di kadungan sini nanawagan ang senador sa gobyerno nga sigurohon nga matagan sa nga proteksyon ang kag ikaayo ang o kon proteksyon ang ikaayo kag kinamatarong sang mga OFW. Samtang isa man ka breaking news bala kag in-action Rex. Ining siya Senador De La Rosa bala. Gani? Ginanunsyo niya ang iya nga pag-positibo sa COVID-19. Ikapila na sa nga senador, ika-4, ika-5? Ikalima sa Action Rex nga mga okay. senadors diri sa Pilipinas nga nag-positibo sa COVID. Una, amo si Senator Juan Miguel Zubiri, si Aquilino Coco Pimentel III, Sani Angara, kag Ramon Bong Revilla Jr. Samtang update sa world records ang COVID-19, sa karon ang cases sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 57,902,841. Ang nagkalamatay 1,377,542 kag ang nakarecover 40,103,713. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga data, ang cases naton ri 415,067, ang nagkalamatay 8,025 kag ang naka-recover 375,237. Ang Negros Occidental may 28 nga nadugang kahapon nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 5,541. Ang Bacolod may 29 ka mga dugang nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 5,217. Ang Western Visayas nagdangat naman sa 18,823 matapos nga may 96 nga nadugang kahapon, pero ang aktibo nga kaso yara na lamang sa 1,798. Maya 150 ka mga recoveries man na record kahapon sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 16,506 kag nagkalamatay na dugangan sang 21 kahapon nga nagdala naman sa kabilugan nga 519 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44 na nga oras. Sige, samtang nagachibog kamo sa siningaw to, kadtoan tanay balita ni Aksyon de Naboso sa patrol. Kayang Ondok Secretary General Blanga si Jigo Malakad may pangabay antes ang surveillance testing para sa mga drivers. Di ang feedback na President si Ma'am Beth Catalbas nagpalayag ng mga tricycle drivers nagpadala sang sulat sa opisina ni Councilor Dindo Ramos. Yari ang kaudan sa report gikan sa patrol unang imbukada reporting live with Aksyon Eden Abuso. Sa detalye sining balita Aksyon Eden. Action Rex pangabay ni United Negros Drivers Operators Center Secretary General Diego Malacad nga ipatawag sila sang mga opisyal sang syudad agud mapabalo sang proseso kag mabatian ang sentimiento sang iban nga mga drivers angot sa plano nga ipaidalom sila sa surveillance testing. Way pa ni sila gali pang testing? Wala pa Action Rex kay tigin schedule pa to actually sininga next Saturday. Ipaidalom sa testing una Action Rex ang mga food delivery services bala kag kun malagas Action Rex idalo na lang ang mga drivers pero suno sa iya may mga schedule na Action Rex nga gintalana pero wala pa gid sila mapatawag para at least may baloan nila Action Rex kung tingob sila bala nga ipaidalom sa swab test o kung per batch lang pero hambal ni Malakad wala man yasang problema ang mga drivers ng pasahero nga salakyan apang nahibaloan nga nagapamatok kag nagakahangawa ang mga tricycle drivers nga ilakip sila sa ipaidalom sa swab testing bangod kaangay sa natabo sa mga nagpositibo sa slaughterhouse ginaligar nga ginpabayan sila kuno Action Rex ng aton sining mga otoridad. Una naton pamatian ang pahayag ni Ondok Secretary General Diego Malacad.
Actually, preparado na yung driver na sa may mga precedents, like ang natabo sa pag-swab sa slaughterhouse. Nagpositive nga 15. Gintabayan man lang. Naggintabayan lang nga doon ang slaughterhouse. Why man mag-close. Wala man gin-disinfect. But sila nga may mga precedents nga hindi maayo ang plano. No? Gusto nila iswab lang para nakuha lang abing budget. But din ang solusyon, ara man ang Japon niya sa tao, kaya inom man lang siya vitamins kaga paracetamol. Well, as long as nga masunod to atong aton nga mga ginayo nga dapat may isolation facilities nga preparado gid para sa Bacolod kasi highly urbanized city kita. And second, dapat D1 to D14, dapat may mga financial assistance na, no? Sa Piangkabahin Action Rep, ginapalayan naman ni Federation of Bacolod City Drivers Association President Elizabeth Catalbas nga mga drivers ang asosasyon gid lamang ang ginpatawag kag ginistorya sa mga opisyal sang syudad. Tidugang pa siya manahibaluan, nagpadala sang sulat ang asosasyon sa mga tricycle drivers kay Councilor Dindo Ramos nga amo ang tagpamuno sang Committee on Transportation sang syudad agad ipabalo Action Rex nga hindi sila makigbahin sa patigayon nun at surveillance testing. Pero may ara na proposal today, Action Rex? Ang paswab ng mga tricycle kag mga drivers? Actually, Action Rex, nagliligad pa na ng mga sinimana nga ginatakol sang kaginadusog yun sang aton sini nga mga otoridad nga ipaydalo sa swab test. Wala labot sang transport sector ipaydalo man sa swab testing. Ang kasano pa man nagresume ang biyahe sang tanan-tanan nga subong pa lang ni nagtribukawo ni man dapat before sila nagbiyahe ginpaydalom na ni sa swab testing. Kaya kung madumduman mo Action Rex, una, ginpatigayunan swab test ang mga vendors. Then it turned out nga, kumbaga, pag-assess ang aton sini nga mga officials, may dako gid Action Rex ining bulig man sa pakig-away kontra COVID-19. That's why na-desisyon na nila nga ipatigayon man o paydalo man sa surveillance testing ang iban pagid nga sektor. That's why nagka-come up sila nga pating food delivery services kag ang transport sector nga ang food services gani until now daw wala man gani mihura. Sa sano pa man nga kuno-kuno nga ipaydalom sa swab test ni kanapusan ang iban niya binula na yang naga-operate gani wala gyapon ma swab test. Sa Saturday na ni Action Rex, ipatigayon sa 28, 29, 30, ipatigayon ining surveillance testing unahon ang food delivery services. Kag kung malagas pa Action Rex, isunod ni ang mga transport sector. That's why, nga sa ila nanday Sir Diego Malacad kag Ma'am Elizabeth Catalbas, nagahulap pa sila nga at least somehow makigangot kay patawag man sila sang aton nga opisyal sa syudad para may baluan man nila Action Rex ang proseso kay until now wala pa sila kabalo kung ano ang pasunod kag kung ano Action Rex ang matabo kung ipaidalom na sila sa sano ganito ang target to November 28, 29, 30 pero na-inform na ni sila ang I believe Action Rex ang mga food delivery services na-inform na yan. Pero ang food delivery guro mayara na na-inform na sila kag kung ikaw management required mo lang tao mo. Kasi simple na gid lang na pag balik ya obra dapat may swab testing result ka na dira. Correct Action Rex. Amo na ang luyag man nga magbulig man Action Rex ng city nga at least somehow ma-shoulder Manila ang galastuhon man sa mga food delivery services naton nga mga kauturan kay ti damo ni sila daan nga tubang permi nga tawag Action Rex. Pero amo na that's why nga ang punto sa karon sang aton sini nga mga transport sector nga tani makigangot naman sa ila Action Rex para mapabaluman nila ilang mga miyembro kag maistoryahan nila kung paano ini Action Rex anong proseso anong pasunod sa ilang nga surveillance testing. Pamatinaton si FIBAC the President, Ma'am Elizabeth Catalbas. Mga presidente sa asosasyon man itong pangbitan ni Sir Pinida. Amot kung may paluwa pa kay sa Martes kuno na mabalaan kay hambal mga presidente hambalong pa namon na ni membro namon kung masugot sila ya. Yung tricycle madam nagsulat kuno sa kapsinan dindong hindi sila magpa-swab test ko.
kabayan ng Action Rex sa pagpahayag man ni Ma'am Elizabeth Catalbas. So batayan tani kay tinagambal si Ma'am Catalbas nga basi by Tuesday sini nga masunod nga semana ipatawag sa liwat ang mga presidente sang Asosasyon Action Rex kag basi sila man para may baluan Action Rex kung san o nagid ang definite nga schedule para dapat gin pang skid na before pa man nga nagtuluwak na sila sa mga dalanon ta kay para nga sigurado mga pasahero da nga nagpa-swab test ya di ko ng driver siya wala nagpa-swab test ti anong matabo sina kamo pa na Action Rex ang luyag man dapat before nga nagbiyahe sila nagpa-swab na sila nga daan kag kung hindi required ti amo nang ginatawagid nga ulihi sa tanan gid. Galing kay ti kung madumduman ta Action Rex ginuna to nila mo ang mga vendors bala kag after to nakita nila sa galing vendors to pila to kabilog tong sa vendors to ti pagkatapos adto way naman dahil nadasnan kay pinaubos naman to nila Action Rex patigayo ay ipaidalom sa surveillance testing ang tanan nga vendors amo to ginsundan sa ibang mga personnel dito sa slaughterhouse kag this time amo ni ang target naman nga sector Action Rex nga ipaidalom sa surveillance testing dumudamo nga drivers naton di correct Action Rex di lang hindi lang di pasahero nga salakyan di lang tricycle pati taxi driver siguro ni yes tanan gini Action Rex transport sector gid diri sa syudad sang Bacolod required na lang siguro sa ano ganin na pakita mo magpasulod ka to sa kwan sa mga mall ng ano ganina ng backtrack system. Oh, actually for contact tracing na Action Rex mo. Oo. Pero ang point nila is sige pa dalong gid sa swab testing para mabaluan gid Action Rex. Oo. Required na lang na tani kung expired ang lisensya, pwede lang na required ka for swab test galing kay kung iban hindi man obligado gid ni amo nang plano nila Action din. Yes, Action Rex. Sa mo ginambal sa city nga whole of transport sector gyud dapat may paidalom sila sa swab testing o surveillance testing Action Rex. Dapat schedule naman isang syudad kung mayara swab testing nga matabo sa mga drivers ta kay hindi man itanan gid nga ma-paralyze mo ning biyahe sini mo. Para Action Rex. Amo ning lapit na lang ta mag-MGCQ kabay pa mag-MGCQ ta sa December 1 ha. Matapos sa November 30 Action Rex mo pero amo na ang ibaluod pa within next week kung may ara na sang fixed schedule man ang transport sector naton para sa swab testing. Lato-laton ta na. Yes, correct Action Rex. Duli layo po man ang Sabado Gani. Te? Okay. Action Rex, balitalin sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balitaw na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Thank you. Salamat ginaksyon Eden Aboso. Balita gikan sa... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balita gikan sa Patrol, mga kaaksyon. Sadya manino kay ginapabot sa mga drivers tani sadto pa man before sila nagtuluwak bla, before silang naglarga biyahe, gin-required na sila nga dapat ma-swab sila kayo na best pasahero ang ginadala nila. Bisan sino, bata tigulang tambok maniwang ara nagares dalan. Dapat inang mga drivers gin-required na ina before pa man nga naglarga pamasada, no? Hindi kay kung din pa nagpinamasada ate dito pa yung required naman sila. Way lang nahimo ang ay sus kabudlay nga sitwasyon Aga pangabuhi man ate malaskara naman Lantaon tani ko na nung next week kay ang syudad ta daw para sa ila daw way nagid man ay kabudlay. Odre kita nay ho. Magabot ta siguro sila para siguradong sigurado. May 500 pesos naman kita mga kaaksyon. Daligid lang ha. Sa dugang pang mga report standbyan ay sa sining mga tinion magabot kita. Para sigurado Sir Early. Arin lang sir arin na muna ni siya mo. Lataon ta na kung makasabat na siya. Lihog ta, sir.
kay ma-draw kita sa aton sining winner sang SAP sa ERB. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, sige. Tawagan ta na. Kay ba layo gawa ni. Layo gawa. Pero ti ilang taon to ni. Ari na sa piyak nga linya. Hello? Mayong udto? Hello? Hello. Oh, mayong udto. Mayroon to. Oh, mayong udto. Sino ni? Si Lorena Makawili. Lorena Makawiwili. Makawili. Makawili. Abi ko Makawiwili. Si Lorena Makawili. Halin sa barangay. Sagang Lakasliana. Ara ka gida subong iha Lorena sa Sagang? Nungo, ari sa balay. Ba, puwerte. Tika mustang Sagang subong? Buki lang. Da ka gid sa may eskwelahan Lampe? Maduro sa Agustina, sa Agustina. Sa diin? Sa kusina? Sa Agustina, bilang istilahan. Okay. Kay sabto sang may daw gangurob-ngurob da nga balita. Ara ko da nakakadto mo. Amo nang daw tultulan kong Sagang bla. Pero subong okay na? Okay na. Ate, okay. Tiga pamati ka da sa Aksyon Radio? Always. Ha? Always ka kamati. Always ka pamati. Ti sinong kilala mo di sa Aksyon Radio? Yung Rex Cantong, si Brian Morden. Sino pa? Marlon Hinobia. Marlon Hinobia, si Brian, si Rex, Si Eden. si Eden? Oo. Ba, pwerte. Ano nga programa ang ginapamatian mo? Daw halos tanan ka pamati ka, Guro Madam Lorena, no? Oo. Aksyon ni Dede. Aksyon BBB. Ayos. Kaya nakatawag ko si mo. Anong malagad ta sa imo? Anong malagad ta? Wala. Sige 500 pesos ang imo sininadagan. No? 500 pesos. Madam Lorena Makawili, ikaw ang winner ta sang SAP sa ERB. Congratulations, Madam Lorena Makawili. Salamat. Okay, pabuto mo lang Madam. Monday siguro na ni kiti Saturday subong. Monday ta na ni ipapadala. Bantayan mo lang kag ang text ni Action Marnie kag ang text ang padalaan sa imo dra, no? Salamat gid, congratulations sa mambal mo Lorena. Madamo gid nga salamat sa Action Radio. Ayos. Sige, dagang salamat. Thank you gid. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congrats kid kay Madam Lorena Makawili sang barangay Sagang La Castillana, no? Congrats kid padayon lang nga pamati sa Aksyon Radio Bacolod. Kag kung may magkadto liog lang hambal sa Aksyon Radio Bacolod kami, no? Wala ka nang hahanapin pa. Ayos. Sa mga kaksyon ta, salamat gid gali by the way sa buliga nga gin palabot mga kaksyon sa mga lubos nga ginbahaan mga kaksyon, lubos nga nasulob sang tubig baha. Ang operasyon tulong mga kaksyon sa Aksyon Radio
Sa sulod lamang sang isa ka semana, nangin positibo ang sabat sang publiko sa parawagan kag programa sang Aksyon Radio nga i-call for a donation, Operation Tulong, pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Gindulong na sang Aksyon Radio Bacolod actually kahapon ang tanan nga mga donasyon nga natipon sa sulod sang isa ka semana sa bodega o kun warehouse ang fast mga ka-aksyon. No? Ang fast amo ni ang magadulong sa mga donasyon sa 3 ka mga lugar nga apektado sang sunod-sunod nga bagyo. No? Ang mga lugar kung sa din igadulong ang mga donasyon amo ang mga masunod: Bicol, Cagayan, kag Metro Manila. Gindiretso sa Aksyon Radio Bacolod ang mga donasyon sa warehouse ang fast. Agod nga mas madasig ang pagbiyahe sa mga donasyon kang plastar sang husto. Sa kabilugan, nakabato ng Aksyon Radio Bacolod sang 12,000 pesos nga cash donation. Kagamuman ang ginbakal sang 43 ka mga boxes sang mineral water o kung malapit sa 2,000 ka mga 500 kag 300 ml mineral waters. No? Nagatipon man ang istasyon sa Aksyon Radio sang 83 ka mga dalagko nga sako, bags kag cartons nga mga unused kag slightly used nga mga panapton. 4 man ka dalagko nga sako kag 2 ka mga karton sang bago o kung wala magamit nga mga towels ang gindulong sa Aksyon Radio Bacolod. No? Malapit sa 15 man ka mga dalagko nga karton sang assorted goods kag ginturnover na sa Aksyon Radio Bacolod. No? Ginpadala naman sa mga apektado sang bagyo ang 4 ka mga dalagko nga kartons para sa personal hygiene kag 3 ka dalagko nga boxes ang face mask kag face shield. Nakatipon man ang Aksyon Radio Bacolod sang 4 ka mga sako sang bugas. Ang Aksyon Radio Bacolod lubos gid nga nagapasalamat sa mga nagdonar kag mga partner organizations. Ang cash donation, of course, salamat gid kay Madam Mrs. Los Ledesma, Mrs. Enelin Lacson, Miss Alma Punyado, Mrs. Teresita Magbanwa, Mrs. Mary Jane Saludares. Aksyon Radio Anonymous Donors, isa ka babae ni, 2 ka mga anonymous donors, LC Ariola Sapuiner, Edna Sobretodo, kag Pastor Arca Sang Josam Kambingan. No? Ang mga panapton, mga kaaksyon, mga bayo, goods, personal hygiene, kag rice, salamat gid sa Trinity sa Christian School Coordinator Miss Joy Coscolwela, Barangay 18 Council, headed by Punong Barangay Madeline Diaz, Patring Batelier Amik Garciniego, Nonong Real, Pitalia Family, Ray Hordi Villa and Family, Miss Ilime of Dika Homes, no? And Wilin Tambasen kay Ayan C. Londres, Lorraine and Angelica Gonzales, Mrs. Giarla Maderico and family, Mr. and Mrs. Isidro Dayo. Thank you so much, Gid. No? Mr. Jimmy Candelario, Mr. John Pereira, Mrs. Jacqueline Bularon, Miss Jorin Gosialco, kag Mr. Mark Anthony Gargoles. Kami nagapasiguro gid ng tanan nga donasyon ang nabaton sang kinahanglan, sang lubos nga kinahanglan. That is why nagapalabot kami sang pagpasalamat sa aton sining nga mga supporters, mga donors nga nagpalabot sang inyo sining nga hamili nga bulig sa lubos nga
nagakinanglan nga apektado sang bagyo, mga kaaksyon. No? Dagang salamat gid sa inyo. Ayos! Sige, katuan tanay si Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Naka-standby si Aksyon Art Tayhopon ini may kang tanan sa kontrata kag sweldo sang 135 ka mga contractual nga mga manunudlo sa Bacolod City College. Ginalauman ni Councilor Renesito Novero nga maaktuhan sa masunod nga simana. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Ginalauman ni Councilor Renesito Novero nga mapalabot na sa council sunod nga simana no, sa sangguniang panlunsod prior pa man sa ila sa regular nga session. Ining 135 ka mga kuan mga manunudlo sa Bacolod City College nga contractual ang ila sa nga status parang maaktuhan na ang pag-atag otoridad sa mayor nga mapermahan ang ila kontrata kag ang ila claim nga sadtong September 14 nagsugod Action Rex tubtob October 5 mahatagan man sila sa ila ginag-claim sweldo kay ang natabo diri actually na permahan na nina una na nang natagan ni sila sa kontrata ugaling kay bangod sa pagbag-o man sa schedule sa pagbukas ng klase nga ginpapanahog sang CHED nga ginsaylo sa October 5 kinanglanon gid nga amindahan ini nga sang kontrata. Amo ning rason nga sila niya mas maayo nga mapadasig ni para at least ang mga manunudlo nga may kuruwaon pa kayuhan o kongrasya at least mabaton Manila. Now, ang ilas nga performance sa mga manunudlo kumo sa panibago karon nga system na wala sa face-to-face may skill na gingamit dira kag base ina sa imo performance sa sweldo kag kategory o kon qualification sang isa ka contractual teacher. So sunod iya sa kay numero Tinguaan Manila sa SP nga mapadasig gini. In fact niya kung mabaton ko na sa akong talatapan ang komunikasyon gikan sa alkalde gilayon ko ini nga refer sa Committee on Laws para naman nagilayon man nga Pila ka bulan nga wala masulduhan yaw? Ang kundi September 14 itong una na schedule sa klase. Tiamot to sila ginobra na to contract. Nag-perform na sila gilayon. Galing kay ginpaisol naman October 5 ang opening sa klase. So bali mga 3 ka bulan? 3 ka bulan gid kuning clothing ang Nobyembre? September nag-October 5. September lang, kag October. September 14 lang muna ang opening mo. Ang CHED na nag-decide, based man sa National ETF na desisyon na kinanglan ipaisol na yung klase. So nahimo, October 5 ang opening Action Rex. So ang unang kontrata, dapat Kung wala klase, wala man na sila sweldo? Wala, contractual ka mo. Gali. Ay na sila sweldo niya. Kung kapinta, bisan ang 135 nag-anin sila ni Councilor Novero, sila niya kung why kaya nagka-perform, kagway ka pa datay makatudlo, nakatudlo, abi ba online na kung ano, why ka pa sa batonon. Ay, ini sila mga kuan mo na mo, mga contractual na blanga ginharo sa city, na magdugang dira sa staff kag teaching force sa Bacolod City College. Kaya araman naman contractual ganing mga masteral degree na gidyalay ng mga subject na natudlo nila. Amo mo na may dako-dako na sila nga sweldo nga pag-batunon. Pero kung mga ginamindar o dapat amindahon ang kontrata, amo na yung lason na sila niya kabay padason nga sima na magtuan naman ini. May mga per units man na nga nagatudlo? May ara, Action Rex. Amo na gurong mga kontraktual pag nga iban na? Amo na silang kabahin sa pero may mga regular na sila yung mga obra. Ay, bali siguro may aray. Kag, pariyo na sa iman mga part-time teacher na bla. Iban na yung ang ilang obra. Daso may schedule ka lang sa klase mo, na mo ni oras, ang imo estudyante, amo nga section, amo nga subject. Per unit, per hour lang yung ilang ginabato ng Rex. Pero kung hindi ka matagan sila, kung mo September to October 5, yadi pa man ay. Gani man? Kung nako man ang mga capacity sa imo sa mga units kinatuluan, at least may matulon ka.
Yari ang palayag ni Councilor Rinisito Novero. Actually, may kontrata na sila nga primero. Sugod to sang September 14. Galing, ginamendar naman to ang kontrata bangod kay ang pagsugod sa klase, wala na magsugod September 14. Ang ginaprubahan naman siyang set October 5. Kinanglan, ma-amendar gid ang kontrata. Kailan, ang ilan na sweldo based on actual service rendered mo. So, ang kontrata na, kailan mga 139 teachers na dala sila primero, ang iapat nag-isip ng isa na patay. Kasi may nagbulos ng isa. So, may nagpalagas pagid ng kontrata, I think yung tingob na nila ni Dr. Bayoneta submit sa Office ng City Legal. Okay. Kaya ang City Legal, mo na ang nag-examine na sang kada kontrata. Okay. At term and condition before na nila i-submit sa mayor. Yung mga 135 na daan na contract. Di kahapon ay was informed nga nadala na to sa office of the mayor. And then, ang matabo siya na kung aprobado na iya sa iya ni Mayor Ding, ma-communicate na si Mayor sa Sanggunian, ma-request na sa for authority to sign the contract. Kung na-submit na nila by this Monday or Tuesday or even Wednesday, mapasaludan mo na sa Wednesday na session. So we can we can pass a resolution authorizing the mayor to sign and then i-ratify na mo na. And after that, mabayaran na sila. Hina sila yung mga regular nga empleados, kag-empleadas, contractual na sila. Pila na ang ginabato nila, Sarah? Hindi ko kakuha sa exact unit per hour, actual work rendered. Based on contract, based on the subjects, Sa parayag ni Councilor Rinisito Novero, so ini sila mga contractual per unit per hour ang ginabayaran sa city, pero bangod man sa changes na ginimo nga desisyon na dito sa nasyonal nga ginapaisol ang pagbukas sa opisyal sa klase, amo manina nga kinahanglanon amyendahan ang mga kontrata. By the way, sa tatapan ng komitiba, gyapon ni Councilor Rinisito Novero, may mga nagpadangat ito sa nga ba ilang mga concern after blagin patuman ng RCO o kung road clearing operation 2.0. Sa ilang nga mga problema, last time nga ito balang na-delay ang sundex patindog to sa Bacolod Housing Authority, apisang ginambalan silang kinahanglan within a year. May patukod ka na dito nga mga nga pulian mo ating boundary delay. No mo nang rason nga gin-disqualify sila, kaya mo nang nagpalapit siya, sila nga ipadala lang ka mo consideration letter dala sa BHA, basi pa mo lang mag-considerar kung wala pa sanggin hatagan na award or bago nga awardee ini nga mga lote action rights. May pastor man gani nga nagdadto siya ito, kaya plano yung magpatindog dito sa relocation site sa simbahan, kasi rin niya, ay niya malaki. Sa Dina? Dito sa araw sa araw? Pero beneficiary na sa? Mapatindog si gani. Mapatindog sa iya? Oo, malayo sa lote. Paano nga ang lote na daya, awarded na daya sa mga beneficiaryo? Mga nang esplikasyon na ikaw sila. Sige, dito na makuhan kayo na madalas. Kuhan mo, wala madalas niya sa kasuguan pa yung ang relocation site, i-award sa simbahan. Pero sa nga, ikuha na nila action Lex, i-review nila kung ng ordinance, kay isa pa nagda sila niya ang mga sports center, blau butangan sa mga open court na, isang basketballan, sige na ay mga puro lang balay tanan, bisan jutay lang nga kalingawan da sa komunidad, ay mo, kagiban pa sige lang taon na ito, makonsider ikaw ay pa naman design na, Hindi kay iti ang disenyo, sinayakuan mo. Sa nila saya, malaygi lang mo, ito lang na i-provide. Waya amenities? Ang amenities na yan, may arat na pinuti ang iban layo nga area, bla. Ito kinangunan sila niya, para sila sang mamalapan na nga lugar na sa bungo, nag-extend na ito ng iban sa kilid suba, ganita. Ito kung medyo malayo, sila niya maigid man na. Gid kuda ka sulod nga area mo? Porti ka lapad ang sundex. Gali? Lapad, dara na sa Pedringo, nga alin ka sa Bragyo 19. Kilid na sa pine tree, magdapataklag dito pa mabaw. Asos, aras ka mo, subada, matamat na napuno. Di layo-layo pa ito yung araw. Begitu sumabaw proper. Munang siling ni Councilor, i-review ito na kung pwede madisponihan. Kaya ang requesting siling ito, okay mo na pastor, lang tinutuyo mo, may simbahan niya namin, maratani, galing kayo ay na madalaya
sa sining kasuguan nga ginapatuman man sa Bacolod Housing Authority in which ini ang purpose para malalayan sang Bacolod noon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon niya aksunod tayo hupulo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:16 sa katon oras. Katuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kantanan sa 8 ka mga negrenseo centenarian nagbaton ini sang 100,000. Kada isa halin sa gobyerno provincial, 8 gid sila gali, mga 800,000 pesos, no? Mga empleyado sa Kapitolyo nagbaton na sang 14-month pay kag PEIs bonus amuning Mayo din. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, may door-to-door nga awarding agin patigayon si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Siling nga ginatawag nga mga centenarians nga mga negrensia ko na Negrosanon. Amon isa ang mga tinuga diri sa Negros Occidental nga ang edad siri isa ka gatos pasaka. Door-to-door bot silingon nga si Governor Gindulong gito ya. Gindulong gid si Governor Bong Lacson gid mismo ang naghatag personal. Kung sa bagay, kung pagkantuon pagid sila sa Kapitolyo do, kabudlay na gidman? O kay may experience siya nagligad nga tuig nga may pila sa ka mga centenarian naging dala sa ospital kay naglain ang pamatsyag. No? Kay nagligad ko maduluman gin tabo gito sa November 5. O nga natawag nga Negros Day al 5 de Nobyembre. So din nagkadto kaya personal ang mga magabaton nga mga centenarian sa atubang sang Kapitolyo Provincial. Como kay suwong nagapangatubang sa nga pandemya, si Governor Bong Lacson amo mismong nagkadto personal sa balay sang sining mga negrense centenarian. Baliwalo ini sila kabilog. Taga Escalante, Sagay, Cadiz, kaga Banwasang Manapla. Nagapaniguha man si Governor Bong Lacson nga makaistorya sa sining 8 ka mga centenarian. Kung iba sa diti, medyo may diferensya na kitman nga ila sa nga palabatin ang Aksyon Rex. Kaste siya, isa kagatos katang 1,000 gini. Ginhatag ya personal nga nakasulod sa sobre mga centenarians dari nga mga nakabaton sa nga Shenbel nga assistance Posanday Adoracion Monido, Josefina Gonzaga, Encarnacion Aligado, Juan Diasma, Lydia Diocampo, Rosario Gin Talagaan, Marcela Roca Risa, Nieves Conserman. Kung masya ton, damo-damo gihapon ang mga babae, ikumpara Aksyon Rex sa mga lalaki. Nagligad November 5 sa Rasalintana, tantay 3 to, ka mga centenarian, ang ginhatagan Aksyon Rex ang 100,000 nga cash incentives, plus gitagaama to sila sang plaque of recognition. Amo ba na ginatag sa ring waloni? Pag may paman pa to. Damo-damo gali yan nakaligad. Damo-damo Aksyon Rex, ugali ka ini, ang iba ng Aksyon Rex ti kantuan ni sa masulod nga adlaw man ni Governor Bong Lacson. Okay. Hindi lang ni walo. Amo pa lang ni galing first nga unang batch. Naging kantuan. Unang Pila na kabilog, puro babae na Hindi may mga lalaki man. Pero ang kalaban ng Aksyon Rex, babae. So, dire naman ay matuhaw ang istorya nga mas damo ang babae. Babae nga nag-edad sang Shin Pasaka kontra sa mga lalaki. Ang mga lalaki, kuno bin pa, igadula na sa kalimutan. Gani. Iti ang mga lalaki kung kaysa talagsa kakakita nga wala sang bisyo mo. Ano man, ang pinakatigulang to, kung ito nga sunod sang kapankalan to, butang ka nito ngalan niya sa Guinness World Record. Oo.
Kung taga-Kabangkalan bla. Araya po na, si nanay, nalipat ko sa ngalan niya. Sabi ito, dahil yung mga sinto, pila tuman. To 20, bla mo, sobra. Ini action rex sa mga shin, pasaka ni, ining 8. Nagbaton sang shin, mel, paso. Sa araman ang presensya, sa ila sa nga miyembro sa pamilya. Nang nag-aamuma, so, depende na sila, no, ang paggasto. Saring ila nabaton nga cash assistance. Ibang nga balita, good news gapon, no? Halos kalabanan mga 90% na Action Rex. Mga empleyado sa Kapitolyo Provincial, sa mga 3 million na sila masubra, nakabato na sa ila sa nga 14th month bonus. No? By the way, itong sa Kabangkalan ba to, 123 anyos to, si Nanay Francisca Montes Susano. Nasa, mayo pa ng yuhom yan nagali sa picture mo. Si Francisca, si Lula Francisca. Si ako siguro, mga 130, mga guro. Ka? Tuig eh. Awabi ko kapilo. Gani man. Okay na na. 130, okay na na. Okay na na, oo. Ako, mag 140, okay na na. Si Sel R, mag 132 siyabi, okay naman na, guro. Oo, okay na na. Galing ang pinitinsya na sang pamilya ta mo nang pinakabudlay gid. Basta may kuan lang may 1,000 pesos. May? 1,000 pesos. Gani man. Makulo do ay na, mayara man po hindi way kalabot 1,000. Oo, gani. Sinarian man sila ginahatag cash incentives pero way kalabot 1,000. Oo. Basi kon magbagong mayor. Nga to eh. Kita sa 40th month bonus, abot sa lingon kung pila ang sweldo kada bulan ang munang mabaton sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial plus ang PEI nga ginatawag Performance Enhancement Incentives uniform niya palarios na ni mga 5,000 ini kada isa Action Rex. Bali Provincial Administrator Atty. Ray Fernando Diaz II, halos kalabanan nakabaton Action Rex ti ining wag paguro magkuha amo ning mga may mga ara-ara may mga kwarta department head, division head, no, base kon kwaon nila sa masunod pagkampulan blaw. Nagkuha so sa amo nang mga nagakinahanglan gid. Ang CNA bonus di talakayon pa rin sa sesyon sa Sanggol na panaruwigan sa mabot nga ang PEI pila niya? 5,000 palarios na lang. 5,000 plus ang 14th month bonus ang nabato na kag pwede na gid makuha kay nagligat pa nga mga sinimana na permahan ni Diaz o ni Governor Bong Lacson ang payroll action Rex. Additional bonus dako-dako pa nga question mark way pa naman sila nga final gid nga way gani ginatiguan nga mapagitaan sa pundo awat-awat pa na kay 60,000 additional bonus nagligat nga 2019 60,000 kung matigayon na hinugyaw mga empleyado sa Kapitolyo Provincial. Laban Ano si Atty. Diaz? Damo na pang-release ng iban. So, damo na ko napirmahan ng mga tawag sini, payrolls and vouchers nga that already effectively started the releasing of our 14th month pay and 5,000 cash incentives nga additional under the PEI. No? Provincial Administrator Atty. Diaz, ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Herboya. Una sa balito na sa action sa Pagulod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, standby anay sa balita ni Action Eden Aboso sa Nukpo kag sa BCPO si Action Eric Magbanwa kag ang ato sining mga out-of-town reporters. Daligid lang may tisin balaho. Kulang balang imo sining lawas ang vitamin C, dapat magmay tisikit.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Serbisyo! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras. Sige sa mga kaaksyon ta, pag-relaxa na kay tirahon tani ang aton sining nga mga talamyawon ho. Sa mga kaaksyon ta dira, daligid lang kay sa pagpanumbaliktang report gikan sa NOCPO, kining duha ka mga ginaligar lang nga miyembro sang NPA nadakpan ini sa syudad sang Himamaylan. Kagang balita sa BCPO, duha ka mga street level target sang Police Station 6 nagamit pa sang duha ka mga pension house sa ila pagbaligya sang droga. Kagiban pang mga balita, daligid lang sa pagpanumbalik sang Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyonan kay ma-unload tanay sa mga talamyawon ta kay Maricar Hancorda Rojo, may lang pagpamati. Sa kay Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor sa Mary Jane Saludares. Saludares family sa Pontevedra, no? May lang pagpamati from Hong Kong. Len Malit, may lang pagpamati. Len Malit. Ayos, daghang salamat gid, no? And Maria Parian, may lang pagpamati dira sa Barangay Bantayan, Kabangkalan, no? Maria Parian, no? And Panoy Pinida, may lang pagpamati pamilya Marinay Pinida Ligaspino de la Cruz kag sa tanan nga nagapamati subong Gritman Lola Linda nga gapamati gid.
Subong. Raymondes ang La Carlota, Barangay Bacros Dako ni. Bukros Dako. O sige. Thank you so much, Gid Panoy Pinida sa Talunan. Thank you so much, Gid. Kay Apo lang, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala. May lang nga pamatigrit lang 71st birthday today sa iyas ring nga utod kay Armando Malaka, no? Happy birthday, sir, no? Bia Jonathan, salamat, Gid, no? Thank you so much, Gid. Mr. Jomari Formentera kag Ginny Perez, kay Rona Rihida Traba, may lang nga pamati, no? Ga monitor sa idalom sang Indian Mango. Kay Tiyoy Lofi Bahilio kag kay Tiyoy Fernan. Ayos. Kay John Esteves, may lang nga pagpamatid sa Binondo, Manila, nyaga Taxon Rex, prito isda lang sudan. Namits na. Kay Liberty Binitin Obaldo, salamat, Gid, no? Tomas Brunyola, thank you so much, Gid. And Grace Barriento Solera, condolence sa pamilya Pinida sa Sitio Sangay sa pagkamatay sang ila-iloy nga si T.I. Teresita Pinida. Rest in peace. Condolences lang, no? Sa pamilya Pinida dra sa Sitio Sangay, Barangay Purisima, no? Alex Montesa, presensya. Yuki Muranay, may lang nga pagpamati Yuki, no? From Taguig Cyber Center Security Firm, no? Taguig Cyber Security Firm, halin sa kay Yuki Muranay. And kay Batjo Batch, hello Action Rex, greet ko lang kasin ko si Jane Paul Batapa, happy birthday kagang utod ko sa Mexico, Texas, si Josephine Batapa Rice from KSA with love. Thank you so much, Gid, no? Batjo Batch. And Juminto John, ay lang nga pagpamati, Amy Esmeralda Dolido, Papa Togs Pia, may lang nga pagpamati, may yung udto lang sa tanan nga miyembro sang Bacolod Bonsai Society. Ayos. Madam Ophelia Galero Arce, may lang nga pagpamati, watching live from Isabela. Kindly greet lang kay Engineer Felix Bentora with Agapito and RG. Sang Silver Dragon monitoring right now. Thank you so much, Gid. Ophelia Galero Arce. And Grace Barrientos Solera, damogid salamat na aksyonan ang poultry to nga baho sa Monteverde. Dagang salamat, Gid Grace. Idi Laos, malang nga pagpamati kay Idi Laos dira sa Kingtown, Victorias. Kay Bong Tizo Arroyo, may lang nga pagpamatidra sa Libertad Market, no? Kay Bong Tizo Arroyo. And Jerkin Imperado Indico, may lang nga pagpamati, Heaven, salamat man, no? Ayos. Ang iban pa naton nga mga talamyawon mayari pa kay Hazel Alvarez, may lang nga pagpamati, batchmate. Kay Merly Dolido Magallanes, Lisa Montecastro from Doha, Qatar. Thank you so much, Lisa. Kay Bibing Dagia Bautista, Barangay 39, Lizares. May lang nga pagpamati, no? Thank you so much, Gid, no? Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby, manong balik kita sa Diligid Lamang Madugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Naton ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, bulig. Balik kita diri sa aton sining pangalagad, mayo lang nga pamati sa kay Nanay Gloria Diaz kag George Diaz halin sa kay Grace Mortel dira sa Banwasang Morsia. May lang nga pamati man ga monitor ang kabalikat Valladolid miyembro sang OTTG. Okay. Driver ka, FSA, Transcom, driver kag Bucket Boys, M-Scare. Alin sa kainday Jinky. Ayos. Thank you so much, Gil. Kag kay Milagros Morales, may lang pamati man. Kantuan tanang balita ni Aksyon Eden Aboso, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa duwa ka magginaligar miyembro sang INPE arestado sang otoridad sa syudad sang Himamaylan. Yari ang kauda sa report ni Aksyon Eden Aboso sa Nukpo. Aksyon Eden. Action Rex, arestado ginaligar duha ka mga katapos ng New People's Army matapos nagresponde ang katapos ng 94th Infantry Battalion sa report sa mga pumuluyo sa lugar ango sa ila pagpamahog kag pagpangilkil sa sitio Basak, Barangay Buenavista, syudad sang Himamaylan. Pero kay Major Senon Pancito, spokesperson ng 3rd Infantry Division, ang mga ginarestong ginkilala sa ilan nanday Jonnifer Hermino alias Jike Oconlogter, 41 anyos, kag si Glenn De Baguio alias Kaadan, 26 anyos, lunsay miyembro sang Centro de Gravidad Platoon sang NPA. Dugang panipansito sa ginpatigayon nga combat patrols ng community support team, ila na aktuhan sanday Hermino kag De Baguio nga may dala sang shotguns, granada kag nagkalain-lain nga mga bala. Ang duha ang preso karon sa custodial facilities ng Himamaylan PNP kag ginpasakaran sang kaso nga paglapas sa layi nga illegal nga paghupot sang armas luthang. Samtang nagpasalamat naman si Pansito sa kooperasyon kag suporta sa mga pumuluyo sa lugar, mangod ako ini nga bulig sa tropa sang gobyerno nga tapnaon ang insurgency kag magbalik na sa kabak sang gobyerno ang mga terorista. Pamatinaton si Major Senon Pansito. Tama po yun, dalawa pong communist NPA terrorists were captured by the operating groups ng ating 94th Infantry Battalion sa hinterlands ng Sitio Basak, Barangay Buenavista, Himamaylan City. Ito po ay sina Jonnifer C. Herminio, 41 years old, at si Glenn De Baguio, dala sa alias na Kaadan, 26 years old, captured after yung mga tipster natin doon sa community support program teams natin na itong dalawang individual na ito forcing the villagers to give food to the No People's Army. So ito naman ay ginawa agad natin ng aksyon, tiningnan natin at na-verify natin yung information. Balita gikan sa Philippine Army, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3.
droga. Yari ang countdown sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Ay, sasaras. Okay. Thank you again. Ayo di purma. Kurante sa mga Ang ano? Ang init Oh. Ate, amo ng resulta. Ayo di purma. Ay, mga buhay na to. Grabing init, no? Grabe, subong Nagwa lang ko to gani sa labi bago lang, oh. Grabing init. Sus. Usbong kitang init, subong sa atop. Daw kwaresma lang. Ang atoposin, ba mabatsagan mo Puwerte. Grabe. Katagi-tikid, no? Kung bisan mag-detectpan ka pa rin, bugani siyang detectpan, init gyapon. Init gyapon, no? Kanong mayo sa init man? Ate, maligo ka ay. Ayo di purma. Maligo ay Para sa... nga hindi ka mainitan, maligo ka ay. Okay. Amo na dang tiradag, Sorex. Mga sekreto ng manaming suggestion ng ato. Good na kay ti Sabado man today, ah. Oo man, laga-lagaw man kamo ko. Pag may time, binding gamay. Oo. Limitado lang sa tao, Limitado lang sa tao, ah. Oo, kaya Hindi lang magpatama kay ti amuning sitwasyon tayo, hindi lang ta magsaligid, ah. Ganiman. Hindi na tayo magsalig, kaliportante nga. Tiway kita da? Ayo di purma. Salig kita kay Kapchad, kay Kagawa Jofred, no? Oh, may lang nga pagpamati na sila. Oo, correct. Kamusta sila to, no? So, siguro sa ako sila Gani man. Ako sila siguro sa mga activities nila sa barangay Robles, Yung mga pumuluyo lang sa mga activities siguro nila sa mo. Gani. Specialmente ngati sa COVID-19 na. Mga health protocol na, no? Pati si Parinuno Agisando doon nalatnan sa kabisi nila. Gani, no? Parinuno, busy man. No. Pag isa simpong, mag-apit ka, pangapit yung tanis niyo. Why? Busy giduro Busy siya. Parinuno, no? Siguro, Hindi lang busy si Joseph Chua. Kag si Toto Manuel ko. Oh, mga tao na Wag kita da, sir? Ayo di purma. Ayaw ko lang kay nung Jewels tapal balay ko, di ba? Aradas la? Papamatid sila. Sila Ati, ni good. Toto William Priaso. Oh, mayugid. Si Toto William ya, okay gid na. Okay, gina. Sinang Astrid kag sinong Polding Mendoza. Sa din na? Dili sa paano ko yung mga suki na di? Mga supporters. Mga supporter tala di sa Action Radio di. Good. Sa mga palibot sa nga ito nga balayo. Toto Anjings, Toto Liomar ka paunay-unay kaya pag tapos panyaga. Ati good gid. Basta importante makatsibog na bla. Ang sudan na adobo ka pa na paano. Wow, kanamit. May paman nga patula bla. Di ko di hamot-hamot gid. Oh, namits na. Namits sa nag-aso-aso nga kanon. Mananam. Mananam. Ayo di purma. Dokon ba? Importante nga itong bulsa may unod gid para magduga ang nanam. Alaban gid eh. Siling ni Ana Lee. Sino ning Ana Lee ni man? Ana Lee. Linya mga idol tagid kamo nga duha. Ay, gali. Salamat gid Ana Lee. Wala gidada. Ara. Ayo di purma. Kay Marvin Morales, may lang pamati man kagay Maria Ana. Arasa. Grabing mga ngalan nila ding nag-register di sa ako, no? Ang ilang nga ngalan sa FB mong. Oo. Mga short lang ka? Mga short. Short L, kung short ka mo. Ayo di purma. Amo na sa Action na si Panggoy kag si Toto Berto ga monitor masato no. Ate God. Sa barangay Panukoy man. Mga Ilagison family no. Si Pare Art, kamusta? Pare Art Ilagison tiari Gasikad pa. Gasikad pa man? Mas Pare Art wa niya punaw ya. Kung sa bagay. Sila na ni Arte Hopon. Basta mga arte, mga hangkila na iya. Wa niya punaw ya. Wa na punaw ya. Arte Hopon pa ya. Sila pa yan. Pa ya.
Di ano ning duwa ka street level target na eh. Kanya-kanyang diskarte. Nakasubok ito medyo mainit. Pasubok ito sige ako ng lagsanay sa pulis sa drugs mong. Oo. Yung ilang diskarte, matulog check-in ko na abi sa hotel motels, sa mga pension house para ka makatransaksyon eh. Ayaw mo nang ilang mudos gali. Oo, ang baligyan na. Subok sa pension house na. Kung abi ba check-in, gali mo kaya manegosyo sila, baligyan sila sa bo. Di kung ang customer may kulo kwarta ka susobra, tito na lang tayo ro eh. Dahil lang yung ikop sa box office para nga hindi na madakpa sa polis na to. Galing kasi mga intelligence response si Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa station number 16 na Bulabog, ini kagabi kay nakamonitor nga may transaksyon sa duwa ka mga pension house sa barangay 32 kag 33. So mo to instruct nila ti ang ilang street level target nga lugar na Manila ginamonitor. Nadakpan kagabi mo ni si Jasper Aldaya taga barangay 32. Kag si Minci An Binida, taga Barangay 33, more or less, nakuha ni sila mga tag 4,000 pesos nga bili sa suspected sa buo action. Rest is ni Major Ramel Sarona, ang hepe sa station number 3, ngati pagi sila sining asset na bulabog kag na abot ang ila sining pagbaligyanay sang sabong nga ginagamit nila ang pension house nga malapit man sa ila sining barangay. Diring kung nga nadakpan ining duha sa bypass operation kagabi sang kapulisan sa station number 6. Oo, amo na ang talupang na naman mo, monitoring naman kahit na-confirmar kahit gabi, isang ginpatingay naman na operasyon. Operation, so dirigi sila nadakpan naman sa duha ka pension house, magkalapitay ng ginagawa ka pension house nga nadakpan naman sa ila. Ano yung pasada sa ila transaksyon sa mga pension house, sir? Anong inyong operation? Dali sa buwan ni sila kahulat ng customer, tapos kung magpakal na sa ila, pasudlo nila sa dito na ang baligyan sa drugs or dito na sila mismo magamit. Okay. So ang transaksyon, bakla na mismo sir ka ang gamit ay dra mismo? Oo, dra mismo. Kag ang iban, magbaka lang kung sagwanan ng iban. Anong lantaw nyo sir nga subong ang ilang concentration sa operation sir raw? Wali, tira lang nga di sila sa subungan sa mga pension house, tapos ang plasada nila, kung may customer sila, transfer sila mo sa sources nila. Kaya isa, kung wala na stock ang isa, matento naman sa isa ka poser. So para sa ilang guro sir, safety sila kung sa pension house ang transaksyon sir, no? Oo, safety sila. Kay budlan hindi monitor pension house, kay matki kung hindi gid reliable ang information kay kada sa kadamo sa kwarto. Oo. So bali sila siya mismo sir gagamit man? Yes, di naman sila mismo ang ibang gagamit. Dila ang Actually, si Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa station number 6 ang tinis sa bypass operation nila at nagresulta gid kagabi sa pag-aresto sa duha ka mga street level target nila nga duhaman ka mga pension house nga ila ginagamit sa pagbaligya kag paggamit sang ginadirian nga droga. Nagapanawagan man si Police Major Ramel Sarona sa mga tagiya sa mga pension house, mga motels, hotels, station sa Bacolod, ako may arak imagamo ka malamalahan nga makita sa inyo nga mga customer, palihog lang ipalapot kilayo sa tuka pulisan kay kung mapapatutan sa pulis nga may arak kamo ya idiyang nga gapawala man kamuti sila ni Police Major Ramel Sarona sarang kamo mapasakaan sang nagakatigo nga kaso. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbalag report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Siling ni Dennis Richard Tiboroma, uhaw-uhaw gid guro ang mga pobre. Anong uhaw? Uhaw sa kopi kung uhaw sa tubig nga mabugnaw, no? May lang pagpamati kay Dennis Richard Tiboroma. And kay Joy Stevens, may lang pagpamati, ginapa-shoot out lang niya tani ang akon nga bana nga nagapamati diri sa amon balay sa Barangay 2 Banago. Okay, good Joy Steven. Y5, no? May lang pagpamati sa iya sining bana dira sa Barangay 2 Banago. Thank you so much, Gijoy, no? I don't know.
Maria Luisa Artisano Iligan, may lang nga pagpamati kay Bro Armando Cabiles. May lang nga pagpamati somewhere out there, no? Bro Armando Cabiles. Thank you so much, bro. And okay, kay Jenny Sulgo, no, wala gid tada pahingagaw si Jenny Sulgo, no? Ari ng pinakabag-o kag pinakepektibo nga herbal supplement Evergreen Action, Roger. Action Rex, ara na karon sa bahay sa traffic section sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz ang pamilya sa nurse na isa sa biktima kag napatay sa aksidente na tabo kahapon mga alas 4:10 sang hapon sa bahay sa National Highway sa tunga-tunga sa kilometrahe 47 kag 48 approaching sa barangay Kaduhaan kon padulong dira sa bahay siyudad sa Bacolod. Ining nurse kagikilala kay John Paul Ladrillo, 30 anyos sa edad, soltero. Kag inisya ang na-assign o kung naka-duty sa Baisa St. Anne Medical Center o Cadiz District Hospital. Suno sa iya sining amay nga willing man sila nga makig-istorya sa tangiya kag ila naman ginabaton ang ini nga mga panghitabo. Ginsay-say sang amay nga isa ka registered nurse ang iya sining bata kag medyo nugon man katama ni sa yaman nga bahin tungkol ba ginapa-eskwela pa nga mga manghudukon nagabulig pa Action Rex. Pero ba rin ikaw nga may? Oo, magigod ng isang napatay. Ning nurse? Oo. Registered nurse? Oo, registered nurse yun. Lukoy mo, no? Sa imo pagkabalo, sir, ano gilang ila to tani tuyo nga ideal? Kay saya ilang tuyo. Kay ada ko sa balay, sa baba ko. Sige, gitiksan ako. Mani nung tawag ka din, no? Kay Mirjay. Amano sa nagtawag sa ako, no? To tawagan nato kay importante git. Sa pahayag sa kamay nga ini siya gitawagan lang sa iya siningin na blos nga ato na sa bahin sang Dr. Ramon Costilo Hospital sa may Banwa sa Manaplah. Abtan pa man dito ini si John Paul nga conscious pa nga nag-istorya pagani pero sang gidkarga na sa ambulansya go di-transfer sa may siyudad sa Bacolod. Liwat kag gihen sikyar ang iya sining heartbeat apang wala na sang heartbeat. Kagin deklarar mismo ni Dr. Ramon Costilo ini siya ang wala na sang kabuhi. Ginapabot pa man si Buksan Traffic Section ang pamilya sang maestro nga sa diin ini siya teacher sang
Vicente Patricio Memorial Elementary School sa may barangay Magsaysay. Ining isa pagid ka napatay nga si John Yuris D. Pasupel, idoblado 28 anyos ang edad, kag residente iya sa barangay Bangkiruan sa siyudad sa Cabeza. Ang driver naman karon nga aga o kon sa sini nga udto iga-release na ni si Mario Bendivel y Sibilieta, 47 anyos ang barangay Balasibog sa siyudad sa Escalante. Sa pahayag naman sa driver nga wala kiniya mapungdan o kon maprinuhan tungod masyado kadikit katama pagkatumba sang single motorcycle nga ginasakyan sang duwa ka mga biktima. Ako to ka kuhan gyud kay pag amo na nila di pag kung salakyan kan budaw nagkanaas ng salakyan lahat ko ginako na napakan gid. Pero hindi bala daw sundan ay bala kamo no. Hindi sila ka buka direksyon. Oh, sila nasunod akon. Kay dili man to nag-birthday. Oh. Bali nag-overtake sila sa imo sa tuo. Sa tuo di kay may auto dalan dito sila nag balang-balang pagkadto sa ulo sa akong sasakyan. Tira pang gid napakan gid kay dira man sa ulo. Anhon mo na po palulos man. Kaya ka naka-apply ka man break. Ka-apply ko bro lang lagi kay katibot mo ko. Sa investigasyon sa nga kapulisan pinahagiman sa kay Police Corporal Dindo Ibag ang traffic investigator nga ara sa outer lane ini ang mayo nga single motorcycle nga ginasakyan sa mga biktima nga ginamaliyo sining nurse. Pagkatapos nga utod ang dalan sang nag-overtake na sila sa hauler, ginpilit nila nga magbalik sa inner lane agod nga makalusot kag didto nagbalang-balang ang ila sini ginasakyan nga single motorcycle kag natumba kag sila yan natumpagid sa tunga sang ulo sa sining hauler. Ang ila sining motor ang nasapdingan lamang sa gamay nga guma o kung gamay gid lang nasapding sa guma sa among trake gani gamay lang sini ang damage. Ang inikaroon nga kaso ay yara naman sa bahin sa Traffic Investigation Section sa Kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Report gikan sa siyudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini si Aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon, Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gutim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz kay Madam Bernadette Lacson. May lang pagpamati, no? Madam Bernadette Lacson. Paring Rinli Marter sa Banwasang Valladolid. May lang pagpamati. Paring paring Rinli, paring Philip, paring Philip, no? May lang pagpamati, no? Kag kay paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Handuman. May lang pagpamati, paring tip-tip kag Lerasan dira sa area sang Barangay Estefania. Paring dali gilang paring Renz, paring Elmar Trapangco kag kay Mrs. niya may lang pagpamati. Paring Philip may lang monitor, no? Sige kadtuan tanay si Aksyon Percival Villamor sa La Carlota. Ini may kang tanan sa sunod-sunod nga operasyon no, sang kapulisan sa siyudad sang Bago. 26 anyos nga lalaki nadakpan sa nga nagatransaksyon sa pagbaligya sang ginadumilian nga droga. Yari ang counter sa report ni Aksyon Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang bypass operation kahapon alas 2:20 sang hapon, Nobyembre 20, 2020 dito sa may PS3 Santa Catalina Subdivision, Barangay Lagasan, Bago City, Action Rex. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batusan upod ang PDEA 6 kag ang alert team sang station nagdakop diri nga naaktuhan ang isa ka 26 anyos nga ginkilala sa kay Arnold
Lavadia y Brillantes. Arnold Lavadia y Brillantes, soltero, kaga inisya pumuluyo sa nga relocation site Barangay Lagasan, Bago City, Negros Occidental. Inisya gin transaction sang aton Porsche buyer sa nga pulis kag nabaklan sang isa ka Hitzel transparent suspected shabu kag na-recover sa iya posisyon kag control ang tatlo ka Hitzel transparent suspected shabu action Rex kag na ang apat init sa tanan ang nakuha sa iya posisyon kag control. Kag nabawi man sa iya posisyon kag control ang tatlo ka paned sang tag 300 piso amo ang gingamit sa pag-bypass sa iya. Kag may nakuha man sa iya posisyon kag control sa iya nga bulsa ang 180 pesos action Rex, no? Kag inisya karon nagapangatubang sang Republic Act 9165 kag gaulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sang Bago City PNP. Report live gikan diri sa Bago PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong kaintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayong Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Kita-kits kita on Monday. Salamat sigid. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Dirigidamang Madugay. Upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Happy weekend sa inyo tanan. Sige, salamat sigid. Ako ang inyo sinika Aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.